News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM,
Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:08 na kita sa aga. Ining oras mga K5, ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Tugay na nakaba. Oon kami, wala pagyapon. Pero kay sa mo niya, kay di, bes kamunikan kami tanay, mauyan pa kami tanay ni Captain. Tugay na giniya nga, wala pa na kayo ang dala na mundi, doon namin na lang yung taramnan para mapuslay. Inina ang tion, ngay palabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso, may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar, aton ipalabot sa nakatungdag kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Mayad-ayad nga aga, mga ka-K5. Good morning sa mga pinalangga naton sa 7 tanan ka mga distrito sa syudad, kag 48 ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo, lakip ng component city nga Pasig City. Sa aton kiss ako ng K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi, WVTC, Patrollers, K5 International Fans Club, sa aton nga listeners kag viewers abroad, mapa-jeepney, tricycle, e-bike drivers, siyempre sa aton merkado publiko, nagabarigya utan o guys, damano kag baboy, kag sa dinwan ko to balabutan sa aton nga pagwaragwag, subong nga adlaw sang Domingo, Pebrero 23 na kita sa tuig 2025. Welcome sa Ereklamo mo sa K5, kag ako ang inyong alagad,
ka K5 Aaron Refollo. Welcome na sa mga ka K5 naton kaya ito naman pagkadiskusyonan ang makakadaton solo nga mga reklamo, isyo, mga pasaway sa balibot kag mga balita lokal, national kag international. Isa naman kabugana nga adlaw, bag-o naman nga adlaw sang grasya, mga ka-K5. Makon mo, nakabugtaw kita sa mga adlaw. Amo sa lingon, gina-bless kita sa mahal nga makaako. Ambot sa lingon pagina, no, may mission pa kita. Diri sa may duta, mga ka-K5. At yan mo nang, that's why, no, ali nagaginawa kita. Kaya iti siyempre, ang may kaymuan na gid sini, ang aton niya mahal nga makako sa mga K5 naton. Welcome sa aton niya pagpangalagad, palihog, i-share ang aton nga live. Akod nga mahibaluan man sa iba naton niya kauturan, sa aton niya mga listeners, or sa ilang mga live viewers naton, sa tagsa-tagsa ka mga nagatutok, no, sa ilang mga social media accounts, sa mga K5 naton. Mga morning oras mga K5, no, nagkatutugnaw gid. Nagkaturutariti. Kagatugnaw sa dapyasangan mas manami ini subong mga K5 baginom sa DTX Coffee Mix. Ang DTX Coffee Mix may sangkap siya sa nga amparea extract, sugar cane extract, kagang chia seeds. Ining tatlo ka mga ingredients ang gintingob ako nga maghatag sang numero 1 kampyon nga alibyo sa imo nga ikaayong lawas. Numero 1 nagapa-detoxify sang toxin, wala nagapa-trigger sa mga diabetes, kag nagapadalhay sa pagpamuhin. Ano gani? Nakakape ka na? Naka-detox ka pa. Good morning sa aton yung mga live viewers. Nagatutok sinatag-sitag sa mga radyo dira. Good morning sa mga aton yung mga pinalangga mga security guards dira sa may Western Institute of Technology. May mga listeners makita diri sa may West Visayas State University La Paz, sa Security Bank diri sa may Haro, sa may Western, sa may hospital. Good morning. May mga listeners makita dira nga mga security guard nga pero may gidagatutok sa aton nga programa. Good morning man sa mga pumuluyo sa Barangay Katining Molo, sa San Pedro Molo, sa South San Jose Molo. Ilabi na sa mga kauturan nato, no, nga nagabaliga dira sang utan, no, nagatanyag sa produkto nila sa subong market day dira sa may Barangay Katiling Molo, sa Peb Store da, no, kay kagawad Arnel Rodrigo, si Paps nga ginabaklanta sang kape nga nagpatimplanta da sang kape. Si Nini Marlene nagatutok man sa aton. Itiyoy Rodi Hirona, si Alog Mekaniko da, no, nagabasko ga magkotis nga iyang kung sa mga salakyan. Maayong aga sa inyong tanan-tanan. Si Nanay Elsia Ramada nagatutok man sa aton. Pag siyempre mga listeners naton dira sa may Barangay Baldosa La Paz, dira sa may Lagrana. Kung din pa da nga nagapamati sa aton subong, no, sa mga listeners naman, no, dira sa may Barangay San Isidro Haro, mga ka-K5, maayong aga. Panuyag nyo pagid maglantaw sa Facebook Live naton, mahimo lang nga kung may Facebook kamo mga ka-K5, mahimo lang i-search na da sa inyo nga Facebook ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Okay, ti area magluwas dira ng kabati na kamo siya nga ginawakal naton, makakita pa kamo sa mga videos gina-play naton. No? Tapos sa mga siyempre may mga action kabalo kita nga ti kamo mga ka-K5. Mahilig kamo sa mga balita nga may mga action, hindi nang puro audio, no? Hindi na puro tingog, no? Siyempre ang advance ng technology naton puwerte na gid. So that's why nga ti aring social media siya nga ti gusto mo maglantaw sa mga action nga mga balita. Ready sa K5 News FM Iloilo.
sa mga ka-K5 naton. Okay mga K5, antes kita magpadulong sa aton nga mga balita, i-check ta na yung aton nga sitwasyon, no? Pinakaulihi nga sitwasyon diri sa may syudad sa nga Iloilo. I-check naton kay naton nagturo taritene. Subong kamusta ang dalanon naton? Basa pa bla, nagadanlo, kunano nagmalana kay i-check ta karon kay K5 Karen Badilla. Kay subong aton nga K5 News Patrol. Sanday nagabati subong ni K5 Karen Badilla ang magwapa ang matahom na to ni reporter basta nga reporter sa K5 do sa Family Wiloya. Mga maanyag na diya kag mga maampong. Nakip ng iyang man on wheels si K5 Jason Talaron. Ang mabaskog maabtek nga magmanehar kon may mga balita kasi gasumpit lang kisang patrol. Sa karon ginaplastar ning K5 na Von Sapio, ang ato niya connection na sa patrol. Kinaka-standby na sa linya si K5 Karen Badilla para sa situation na report. K5 Karen para sa kampiyon na report. Standby. K5 News FM Live Report. Sa K5 aron sa subong medyo hindi ang medyo, no? Kundi magulugan umon, ganyan ang aton nga kalangitan, kag nagatupa, or pagpanalitila nga, ang nagaka-experiensyahan naton sa subong inoras, K5 Enrico, ay kon K5 Aron, diriya sa syudad sang Iloilo. So makitaan sa aton nga video, halin kita sa may Huervana Street, nagliko kita sa may Rizal, padulong sa may Iloilo Provincial Capitol, or sa may, sa may Barangay President Rojas, Balada, nagliko kita sa may Isnar Street, padulong niya sa may Ledesma Street, K5 Aron, sa may city proper. Kung sabihin, mahuludan, logid ang aton niya nga dala, no? Namuna sa mga drivers naton bala, especially sa mga motorsiklo, kay kaina, may nasugataan kami diri ni K5 Jason, lang siya, nagapasiborgot lang siya K5 Aron. Tinutayan lang kita sinimahapit sa motorsiklo, no? Hinay-hinay lang kita sa pagpadalaga naton, especially nga madanlog na daan ang aton niya nga dala, no? Para ikaw kita sa disgrasya K5 Aron. Yes. Kung may baluan man sa monitoring niya sa pag-asa, ang gina-experience naton subong nga malain nga tiyempo, bangod niya sa shear line K5 Aron. Sa subong, mahulo tugnaw ang aton niya nga kaagahon kag ekspektaron gid, no, or lauman ang pagbukbo sa pagkulan sa K5 Aron. Yes, so baka K5 Karen tugnaw. So, tugnaw gid ka K5 Aron. Tugnaw. Amo na nga syempre sa inyo nga mga in a relationship since unay kamoya sa ginakupkupan ti kami nga mga single, mantener lang kita danay as a jacket kag sa DTX Coffee Mix ka K5 Aron para mainit-initan man Abi ko gani mo sa kilala ko, dapat iana mo ni K5 Von Sapio. Daw may ara na to do taas to ilong sir, no? K5 John Von, no? Taas ilong taas ilong to, no? Ang nakita mo to kay K5 Karen tong yan. Makagwapo to ko, no? Manila. Wala lang takbalo kung matuod na K5 Karen. Ti kun magamo na ti happy man kami para sa imo Di, siyempre, gilay, mapili na gid lang tang kapariho ko pa nga ilong. So, dapat ang piliyo naman tapos kay K5 Aron. Ti mayo lang ning mayara. Nag-ipos-ipos ka lang. Sabagay, di sa mo na mangin happy kay K5 Karen, di sa wala ka sang karelasyon, pero kung happy kaya sa imo nga kabuhi, ox na mong ox. Abawa. Dumayo ba? Sige, kay K5 Karen, manapong salamat sa mga situation na report. So sa ibang pagin naton yung mga balita, no, ang update karon niya sa Dingle ni Balao kay may isa to ya kalalaki nga ginkawat ang kwarta sa donation box sa simbahan dito ya sa Dingle. Pantayan karon, no, sa pila naton niya ka mga public affairs since padulong kita sa area ka K5 Aron. Ini nga situation na report ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients ka ang isang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni K5 Ray Espeja Umalay nga palangga gid ang mga taga-Banwa sang Pototan. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.
K5 News FM Live Report. Mga kabilang na batihan diri sa situation na report, si K5 Karen Badilla, na sa party madorodanog nga pangadaran subong, kay ti may pagulan or may pagkatariti na ginadala sa nga share line sa mga K5 naton. So karon ti halong sa mga nagabiyahe, anong kay kamuda ka pinalakpalak bra kag mga pulok-pulok, agod nya ti marikawan nga aksidente hindi man halos tanan amo na ang mag-drive or nag-reckless driving sila or mga reckless driver sila. Halong lang, kung balaan mo nga nagamadannog, hindi na sagad ka pala kapaborot. Kaya siyempre, hindi kita ka makamanton kung kaisa. Hindi tama sila nga expert kita sa pagmaneho sa mga bihikulo, mapa 4-wheel vehicle man, na 2 wheels vehicle, sa mga K5 naton. Kung nabuton kita gani, hindi malasta, maalang-alangan kita, timay lang tani kung magasgasan ka, kung malasakan ka to, mapalayo lang. Doblihan lang kita, balon sang raincoat, agod nga hindi magbaka mo maglalasa, dara ka ba ng kaso, kaya siyempre maginuman sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C, mga ka-K5. Good morning kay Sir Rodel A. Islaes, ang watching Sir live sa or from Tagbak Terminal. Tapos si Sir EJ Cordoba nakaposter na. Si pag nagatutok sa aton. Okay, si Mama Lodi Galilaw. Good morning Sir Aaron. From Laylay and Romar Eatery. Stoplight sa Magharo. Kag sa tanan niya taga City Hardware nga mga loyal customer. Umayog kit no si Kagawada Roy Fama manda sa barangay Sambagharo ang mapag-on mabakas ka Kagawad. Good morning. Kay Kagawada Geoffrey Palma. Nagatutok ba sa aton Kagawad? Good morning. Saman sa mga mapag-on nga mga Kagawad, mapisan sa mga ka-K5 naton. Kag mga ka-K5 sa ilo nakita sa aton yung mga headlines diri sa may reklamo mo sa K5. Ang ini nga headline sa mga K5 naton ginadulong sa inyo sa kalwan sa DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa. Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio, Mighty C ang alkaline base nga vitamin C, mga ka-K5. Agaton yung mga headlines. Mga kagamitan sa sulod sang karenderya, ginpangguba kagin pangkuha sa distrito sang Haro. Donation box ginaligar, ginkawat sa sulod sang simbahan sa Banwa sang Dingle. Lalaki ginaligar, ginpakita ang atubangan sa supporter sa basketball sa Lapas. Lalaki ginpablater. Kapawa, mamuyad to mga ka-K5, mga ato niya mga headlines. Pero ti sa pinaka mga headlines nato ni masakit-sakit nga pamatian mga kabanan. Duduway mo palagi na lauman ng karatabo. Lagi sa donation box ni Black. Gargin kawat. Sus patawara. Kasunod pa sang simbahan. Kung nakita to sa video nga nagalantaw pa ning Santos, si Papa Jesus Black. Duway Timot Kulba. Pero hindi naman ginapresyom nga ginkawat. Pero it's allegedly because nga it's not confirmed pa, no? It's not yet confirmed pa, mga ka-K5 naton. Nga ining insidente, kumatuod gaban bala, no? Okay. Sa karon na sinuan naton, if nakaplastar na si ka-K5 EJ Cordoba, ka-K5 Von. Okay. Karon ginaplaster pa ni ka-K5 Von Sapio. Chief nakag si K5 Ed Marlikin niya mga gopohon tanga mga technical partner sa mga K5 naton. Okay, tiyan mo na gani. Nagadugay mga kabanan. Akta naman mo na ginaligar, no? Ginkawat ang donation box sa sulod sang simbahan na makon mo na. Comment ko mo ba na kung nakabati na kamo ni sa nga balita din pa sang una. If maybe if possible, kung mayara, tibasik ko nga nahipsan lang, no? Itungod sa naluoy, o kung naman daabing ang mga posible nga mga rason,
Ay nagkakatabogid man na. Pero tiyari, donation box mga ka-K5. Sa sulod sang simbahan, may imagine mo ang kaisog sa sining lalaki nga ginaligar this tungkal. Pero i-check na karon if may actually report ni ka-K5 ka rin, no? Mga ka-K5 naton. To karon ginapalo up yat no. Amo na gina-check naton dugay-dugay kung anong kinamatuod kung nangawat guman balang lalaki. Kiti basi may basi yang damo kung nantabo na hindi pa man masiling nga ti kung gina-videoan mo. Hindi pa man masiling nga amo ganang actual ginagakatabo no. Kay ti ang donation box naga-behind this sa lalaki mo, no? Hindi mo actual kung gina-distrong ka. Man, kay ti pixelated na galing video dito. But hindi mo masiling kung ano giman siya. If possible, pwede man ko lang tawon mo ito nga nag-ano siya, no? May ginahulog o may ginalukit man o duwa ka bagay sa mga ka-K5 naton. O, check ko na karon na dugay kay K5 Karen Badilla. Pero karon unahon ta, no? Ining reklamo tanay, no? Ining sentro sa programa naton. Sa karon naka-standby na si K5 EJ Cordoba. EJ Cordoba para sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Aron, good morning. No? Good morning man sa itong mga tagpalamati. No? Labi na diri sa karinderya. Kung sa din, K5 Aron, no? Ang sapiak nila nga pisto sinidati ni Sir Mar allegedly K5 Aron, din sa blatter ni sila. Kaya tungod, wala sila nakabayad sa ilang renta. So, pagpa-blatter sa ila sa barangay, pagpatawag sa sumon kay Padaron, dila yon naman nila ginaksyonan, no? Tag sila nagsitulay na. So, karon kay ma-open na sila tani kay ginpadlakan, no? Kay ma-open na sila tani, kasi nakabayad naman sila sa ilang mga deals diri, no? So, hindi na sila pagpasuktan. Sang ginapasuni, ginaangkon nga duta sa Kipabaron. Pero ining duta sa Kipabaron, no, iya ini kuno sang city kag may papili si Sir Mar nga gin kita sa aton. So pirmado man ni kap kag sikap man mismo. Okay. No? Naga sign man nga in kaso kung tuaon ining duta igahakat ni Sir Mar. So amo na to kay Kipabaron, mo-open na kuno sila kung tani. Pero hindi na sila papusugtan kaya ang ilang mga gamit sa sulod tinangguba kagin pangkuha Kipabaron. So Kipabaron kaupo naton subong si Sir Mar, no, ang kagyagin sang karinderya. Sir, si Kipabaron report na kita. Okay. Sir, hello, sir, good morning. Sir, good morning. Si Sir Mar Nigana. Okay, sir, good morning. Welcome sa K5 News sa Family Wilo. Sir, ano pangalan mo, sir? Sir Mar lang, sir, sa alias lang, sir, sa Oo, sir, sa isa kami, sir, ano ning natabo sa pwesto mo ngayon eh? Bala mo ni sir, sang time, sir, may sitolal kami sa barangay, biglayran kami nga 10-9, pero nasitol na to, wala yung siyang umihi, padlakan nila ang amon nga karinderya, tapos wala man ang barangay nagdulong sang sumuliter sa amon nga ang sa akon pa-blatter, tapos ginapatawag na lang kami, regarding nagano na lang siya. Nag-message na lang sila sa akin, nga kadto lang, amo nga na schedule lang, sir, pero wala man siyang sumonitor, sir. Okay, sir, sinong nagpasarado? Hello, sir? Sir? Sir Mar? Sir Mar? Hello, sir? Sir, mangkot ko, sino ang nagpasarado sa karinderya mo, sir? Ang ginarintahan namon, sir, sa Piak, sir. Okay. Sa may boarding house. Okay. So bali ining property ginapanagyahan sa isa ka individual, isa ka pribado, isa man ka pribado nga sektor. Bali government lot ni siya, sir, kay nagato kami sa City Hall na prob namon dito kung iya Yes. Okay. Diri kita anay, sir. Ginrentahan mo ni sa ikay tungod sa paghibalo mo, ginapanagyahan isa ka private, primero amo na. Oo, sir. Okay. Sang saan ka sir nagrenta? Bali 2 years na kami, sir. Manog 2 years na kami. Okay. Manog 2 years na kamo, probability nag-start ka mo, sir. 2 years 2022 Dutubutang ta mga muna, sir. 2023 mo na. Mga muna, sir. Tapos,
pilang renta nyo, sir? Sa amo ni Kalapad, sang area nyo? 3,000, sir. 3,000. Okay. Sa 3,000, sir, pila ni ang anong plastada, anong bayaran nyo? May cash deposit, cash advance, abi? Wala, sir. Bali, every month bayad lang kami, sir, sa iya. Tapos, total isang doon na delay kami. Ang balamon, nangampo kami, anay nga. Pwede sa sunod ng bayaran. Okay. Bali nga, tang uliin na, sir. Ang bali, kung hindi ka makasara, malalay na lang ka madira. Okay. Tapos, sir, saan ka mo nag-stop? Sang pagbaligya nyo, sir? Bali, mga 2 months na siguro, sir. Mga 2 months na siguro. Okay. Ang sinilang. Okay. Tungod sa, siyempre, mo dito medyo kapos ka mo, sir, no? Oo. Sige, sir. Tapos, sang ogin pasarado, sir? Ang same man 2 months? Ang December, sir. December 26, something. Okay. Okay, sir. So, bali, paano nyo, sir, na, or din ka mo, sir, kakuha sa information, kining lote, isang iyagari, sir, ka gobyerno? Bali, sir, nagadlo kami sa city assessor, sir, sa Davao kay Sir Cesar. Tintalantaw na mo nini nga iya ka bali, sir, iya na siya sang total isang material. Tapos i-award pa lang sila sa city. Okay, iya sang ano na, sir, Puertorial? Imperial, iya ka Imperial nito, sir. Bali, ikamanggot na mo niya na Imperial ko, no? Tapos, i-donate pa lang sa ila sa city. Okay. Oo. So, bali, ining lote, ganito, inog-donate pa tani, kag, kung tawon, ining ginpahayag mo to, sir, nga tagiya to, nagpakilala nga tagiya, nga nagparinta, hindi man sila gali mismo man, tagiya sir, sila. pariyo, malang kami, sir, nga dira, sir, business. Pariyo makamuga renta. So, bali, primero, do ginarentahan niya ban siya ni sir? Bali, sir, siya, iyan na sang utod niya, sir. Bali, subong, do sila nagadumala. Okay. So, bali nga mo na ginaparentahan niya sa inyo man? Oo. Bali, totally, sir, ang ginarintahan naman sila at sir, kwarto man lang, sir. Bali, so, nagitaan naman sa gilid sang karsada, nga do pwede businessan. Nag-okay man sila, sir, ang bala sa akon. Pag gusto ka mo dira, kung patindugan nyo, business ka mo dira. Okay. Importante, regarding sa payments ninyo sa kwarto, bayad lang ka mo pag sa kurente tubig. Okay. So, bali, sir, saan o kamo, sir, nagatubangay ni sa barangay? Sang sinilang, sir, sang December, sir, nagbayad kami sila Bali, last nyo nga bayad sa Bali, January 20, nagbayad kami sila. Okay. Same man sa price, sang renta nyo? Bali, ang ginbayran naman sila, sir, 10-9. 10-9? Sa pila ka bulan, sir, nga renta? Bali, manog na siya, sir, manog 2. Bali, tubig na kakurente, tanan, sir, pati ang renta. Okay. Matapos ito, sir, kinsumon ka mga dawa, both parties. Tapos, ano natabo, sir? Nagsitulay ka mo? Or nag-agree ka mo nga sa muna nga natabo? O nagsettle ka mo? Hindi, sir, yung bal nila sa amon, sir. Kung matapos na nakabayad din sila, sir, okay naman gano'n sila. Kung ano naman yung disco. Okay. Nagbayad-baydanay ka mo, sir? Diyan ka mo, sir, nagbayranay? Sa barangay, sir, kay kindulong ko na lang sa barangay, wala ang bayad. Okay. So, mariti may nakakita, may nga nagbayad ka, may araman yung mga official sa barangay during that time, nga pagbayad mo, sir, sa iya? Sir, yung sekretary ang nagtaterna sa akon, sir. Okay. So, it means, okay na, kag sa inyo nga, gin-agrihan or gin-kasunduan sini, once ka makabayad ka, sir, automatic makabalik ka dira sa imong nga pwesto, kag pwede ka na makabaligya or makanegosyo dira. Amo na gani, sir, kay king ko namon business permit sa city. Pero mas ma-CI tanan city sa amon. Galing hindi sila ka CI kay may issue pa nga mo na sir. Kay gintadlakan nila.
Okay, hindi ba kasi ay sir ng taga City? Tungod nga tigin sarado na gali ang inyo nga pwesto? Oo. Oo, gagin sarado kuno sir ha? Kaya ginapilit nila, ginangko nila, sir, ngayon, kay wala kami dakuno sa establish nga muna, kay pero kami mala na, ako na yung sir na gasto, dira sa establish, kaya kaya lisensya ako na sa kapitan, sir. May kasulatan, marami siyang kapitan. Okay. So bali sinong nag-angkon sir? Ang gaparkila, sir. Ang gaparkila? So paano sir, wala sa kinsindihaw? Nga tigin bayran mo man san? Di ba nag-okay man siya sa pagkitaan nyo sa barangay? Amo ganin, sir, kay subong, kay nagadto ko to sila sa rigad, kay pamangkot ko sila kung sino, nagsugo sila magpangguba. Okay. Kaya ba't na sa akon, si Captain nagsugo sila. Okay. So bali sir, sino nang nag-claim ka ni sir? Nga tagiya? Pangalan niya? Gililang, sir, mga apelido, Gililang. Pamilya Gililang? Oo. Okay. Tiwaisit nga ipaguba na sir kati ara naman nakistoryanay ko sa barangay. May pinirmahan man to posible. Tiyan mo na ginaguba sir. Anong problema sa imong mga paglantaw? Nambot sila siguro, sir, kay paglantaw ko, sir, ang akon mga lababo ko, yung mga lamisa, sir, wala na, sir, minangguba na nila. Okay. Tapos, so sa mo na sir na hibaluan nga ining lote ang iyagali siyang imperial, which is private property, nga i-turn over pa sir sa city government. Sang January, sir, kay kami kani isang business permit namon para nga kay hindi man kami kakuha sa barangay Subong. Kay wala naman ga-issue ang barangay sa business permit. Okay. Sus ahay ka Subong. Sir, pamilyado ka sir? Ano, sir? Pamilyado ikaw, may live-in ka, misis? Bali, sir, single ako, sir. Bali, may kaupod ako sa, sa karinderya, bali, upod yung magulig luto, mga Okay. Para sa imo, sir, bilang isa ka individual man, ako, anong epekto sa imo na, sir? Kiti, ikaw nagabangabuhi. Siyempre, sir, nalain ko, sir, ginapulawan, bugtawan ko na daan, sir, tapos, gabulig ko di kinanay sa tubang si third world. Tagapon, ginapamandayan ko na dito para wala na kublayran sa libor sa mga panday. Ako na lang gapamanday. Tapos, tubong ginangkon na lang ilang kay wala ko na ako dira sa isto. Okay. Pero tigin pamangkot pa man sila, sir? Nga, ang pag-angko nila, may ara sila sa titulo, abe? So, no, sir, sa pagpamangkot ko dito sa Housing Commission, sa may Board Housing Commission, wala man sila that time permit, sir. Wala permit o kontitulo nga nagapakita nga ginapanagiyahan nilang duta. Sir, kay pagpalantaw namon sa Tesor sa Babaw, sa may City Hall, hindi Manila. Okay. So may idea kasi paano sila nakaangkon sining area na diri ngay first of all lapit ni sa karsada gali tapos sir yani sir sa city pa ni sir mo sako pa ni sa city. Okay. So paano sila sa naka-acquire sa inang property kag gina-claim nga ila which is based sa imong tiin pahayag iya gali isang city government sini. Gani sir, iskan sila gani sir pagtubangay namon sa barangay sila mismo gambal man nga hindi ila. Paririyo mo lang kami na kuno Okay. Okay, ginako ba nila gari siya dito sa barangay nga hindi ang ilang property pero doon nauna lang sila pwesto dira sa silang area, sir. Sir, bali yan sa moto diya sa una, sir mo. Bali doon sila na nagsalo. So paano ni sir kiti nakabayad ka naman 10,900 to 10,000 plus pero tiway ka man sa gapon makabalik. Anong mensahe mo, sir, sa natungdan diri sa sining pamilya, sir? Ang kanila nga sir, ang ginano ko lang. Tapos ang action, namon sa barangay, wala Manila, sir, gina-actionan. Bali, sir, ginapatawag namin sa barangay Corsitol, pero message lang, sir, wala sila sang sumudli, sir. Okay. What do you mean, sir, nga message? Through message? Text? Message lang, sir, nag-text lang sila sa akon, kaya nagbiling ko to number, kaya ambal nila sa akon, sir, hindi ka mo di sanay kadto sa barangay, patawag ka lang kamo. Okay. Pero wag gid sang somon abi nga do kung darawan masad ko formal bala.
Kaya magsiring kita nga may ara kita sir kita sila nga barangay justice system. Which means nga ang barangay may stand as educator ni sang duha ka mga parties sa inyo sir. So pinaagi sa mga summon or may mga duration dira or date or nga pagsunundan. Tito kung tanawan nga daw proper bla no. Pero tiyan mo ni text lang sir no ginapadala sa inyo dagod nga tiyan mo na kanto dayon or Oo, sir, kay amo malang sulo sa akon, sir, dapat may sumuliter gina sang kami gintatawag dito sa ila, inaksyonan yun nila, ginpadalaan kami sang sumuliter. Okay. Anong parunggan mo kay Caps na kay amo ning sitwasyon mo karon sir? Amo ni sir subong puro construction na lang ko ganing kag totally. Salamat man ko kay Sir EJ, giyari siya. Ngayon ubulig siya kung ano ni siya ang bulig. Sige, Sir Mar, tingwa namon sir ano, nga makwa ang bahin siyang piyak ng kampo, ganyan, ano makasaysay man sila kung anong ilang pahayag, ang kotri sa imong reklamo, sir. Sige sir, thank you agad mo, salamat. Sige, sir, thank you agad, good morning. Yes, Kaki 5 Baron. Okay, Kaki 5 EJ, kuhaan na lang to Kaki 5 EJ, ang side ni Cap, kung ara siya available siya, kag siyempre, ang side man sang pamilya Gililang, pamilya Gililang man to, agad nga mangin patas man, no, ang pag-survey na to, ng pag-presentar na to sa balita, o kung saan reklamo, Kaki 5 EJ. Yes, Kaki 5 Baron, noted kita. So, nalikan din no, sa barangay Sambagaro, no, ini si Kaki 5 EJ ko doon para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Okay mga ka-K5, nabatian natin si ka-K5 EJ Cordoba. Ang out sa sining reklamo. No? Nabatian natin to kay sa kung ang tawon kali, kung tanong tatong sitwasyon niyang kaso niya, gareklamo siya kay nagrenta sa isa ka property dira, no? Nagabayad siya monthly. And then tigin doon nagkapos-kapos siya, nagpanugan siya sa primerong kunabi tag-iya ko no, na hindi siya makabayad. So that's why siya gin pasarado diri anay kag or gin pasarado kay ti amatong sitwasyon. Kag tubtob nga gin pabarangay, nagpabaranggayan ay sila to, reklamo sa sang nag-stand as tag-iya sa property. Pero dito sa barangay, nag-settle sila no. Nagbayad ang nag-rent. Ining si alias Mar, isang worth 10,900 pesos. Tapos nagkagrihan man sila ay nagkakasunduan ay sila mga kabyanan. Dari no, nakibot na lang si Mar nga ginapanghawa sila magagamit sa iyang karinderya dito kagin padlak. So nagmatomato si Mar. Nagkanto dito sa may City Hall sa gobyerno sang syudad. Agad niya i-check kung sino man la property. Sa allegedly iya siyang imperial ang inang propiedad sa may area sa Sambagaro, malapit ina sa may highway, sa kilid sang footwalk sa mga ka-K5 naton. Iya siyang imperial, sino sa iya nga inog i-turn over pa lang sa city government sa mga ka-K5 naton, no? Tiyan mo nang nga ginakabarakan niya to nga tiyaning negosyo niya taning nga pang karinderya nga makahatag siya sa olo extra nga income, makatibawas man sa pangabuhi at ito na pornada gid sa mga ka-K5 naton. Well, iwaloon ta na yan, ang una ring side sa kapitan sa reklamo ni Sir Mar. Gud gati mangin kita no, ibatian nyo man no, ang ilang pahayag sa mga ka-K5 naton.
Okay, so mga K5 naton sa iluhan naton dire. Ining video mga ka-K5 nga naga-laptop karon online. Pa-play ta na ining video sa may dingli bala. Ining video sa dingli ni. Ining ginaaligar no. Lalaki. Ginakawat yun yung kwarta no sa donation box. So still videos allegedly because it's not yet confirmed sa nga to ni otoridad ano siya no. Nagti ko lang tawon daw hindi klaro ho. Okay. Malay mo may diferensya sa karon sa paminsaron. Diba si ko nagapakuno-kuno man siya nga pare. Pero at the same time, gina-presume naton nga amo nang kakatabo no. Ay tungod sa nakita naton sa video pero tidugang pag ito medyo pixelated aming video. Do hindi klaro. Okay, makita diri sa video mga ka-K5 sa sunod ni sa simbahan no sa may Banwa sa Digle kag sa ara pang Santos ni Papa Jesus ginalansang sa sakros da no ara sa sakros makita ining lalaki nga nakadawag itom no nagka-short man nga ito mga ka-K5 nga daw nagasala sa no dito may ginaliili nga daw may ginakuot may ginakote do may stick ni sa groy no do tanda sabi nga mag-check pati mo na mga ka-K5 do hindi abi klaro. So that's why, nga gin follow up ni K5 Karen Badilla ang information, no? Kung bala na, ano ni, na blatter ni, matuod bala ni Ayhan, nadakpan ni bala, usisa ni bala, ining nalaki ngayon ni, K5, mga K5 naton. Well, check kami sa K5 Karen, K5 Won, kung may information siya. Basi ko natawagan niya barang Dingli Municipal Police Station. I-confirm ta niya na yan, no? Kung matuod gid man bala no na tabo ni may nagpa-blatter. Kay kung may nagpa-blatter ni, kapag silingon, there is a possibility na may nakakita gid nga individual. O tani mismo ining nag-video nito nagpa-blatter ni no sa mga ka-K5 naton. So abi kung may nakita kita nga krimen, kung nakulbaan kita nga magpa-blatter sa mga ka-K5 naton, no? Pero ti ko ng tawon ni, kung tawon to, ginapasyon eh, basi kung 20 mo lang ito kinuha niya, blan. O kung basi nagutom siya, damo sa mga posibilidad, ano? Or ginaligar, nagkuot na siya, bakal niya pamahawa, be. Anong posible yung ibakal sa kwarta nga ginkuha niya da? Kung makita, may lighter, pati siya nga may flashlight to sa mga ka-K5 naton. Anting mas malain pag hindi. Para kuha tayo sa isang kwarta sa donation box, una pa nga dahil malain ang pagkuha mo da mo. Porque ang kwarta nga ginkuha niya, malain pag na kung baw binakal niya pag kas grilyo. Panunlay. Okay. Okay pa. Okay, wala pa naka-plaster pa na ka-K5 Karen Badilla sa mga ka-K5 naton. Well, mo na ang malain nanda ko nang kuha niya dari nga kwarta, bakal niya sigarilyo, bakal niya ilimnon, anak ng titing gidong. Problema na kanina siling diri mga kabenan sa ikawalo nga kasuguan. No, o sa 8 commandments bila no sa Biblia, na siling diri sa may Exodus 20:15 no. Which simply states no, guideline against taking anything that goes not belong to you without permission. Silingon pagpangawat no sa mga ka-K5 naton. Sa amo ni lang pagpangawat or isa ka thief incident. Ang kuha mo ito walang kahirap-hirap, wala siyang puwersa, wala siyang intimidation, mag-consider ito nga thief, no? Sa mga theft, no? Mga ka-K5, sa mga kautoran naton, no? Pero tiyan mo na, i-check na karon sa kapulisan naton, ining theft incident, ginaligar theft incident, na tabo dira sa may Banwa, sa Dingli, sa sunod mismo, sa simbahan, mga ka-K5. Good morning, Draki Wilmar Domingo. Sir, good morning. Nagatutok dara sa may Barangay Katilingban or sa may Barangay Kalumpang Molo si Sir Hudlo Montana. Good morning, sir.
Kay John Glenn Gulmatico, good morning sir. Kay Sir Benny Hermano, kay Rodel Islaes, bago na ko kabati na sir. Kag sa susunod pa sang simbahan, abala lango-lango na nga lalaki ay. Abali Sir Rodel Islaes, good morning man sa tanan niya. Kay K5 News FM Fans Club, Iloilo International Chapter 2 Incorporated. Okay, good morning kay Sir Rodel. Abali good morning from Tagbak Elementary School. Okay, sa mga K5 naton, oras na 7:53 sa subong sa ngaga, ginadunong sa inyo ang oras kay ini sa nga extend food supplement for men kung pikado na bla imong kargada way ka na bla puwersa, gusto mo pa mag-extend sang bro bimbang kay misis da no, inom ka extend food supplement for men, maglubas dira way hindi ka niya mag high blood ni kay isa pa nagapanami pag isa sang blood circulation mga ka K5. Kag isa pa ganing headlines naton, isa ka headline naton diri. Ining lalaki nga ginaligar no ginpakita ang iyang atubangan sa supporters sa basketball sa lapas no. Ting lalaki nga ginpablatter, ay kluluoy man. Ining pakita di ka K5 please, ka K51 ang video tabala arang arada sa K5 digital. Kapakita tanang kadali nang ginubran ni isang lalaki. No, kay dito iyan ang tarang ano. Diskusyonan tarang gamay. Sa mga K5 naton, isa ini ginhiwat ka Inter-District Basketball Tournament 2025, no. Gab isang February 21, no, 2025, no. Sa may Lapas Gym sa mga K5 naton. Kung sariin ang nagkasambuwa ng mga team, iyasang Lapus kag Lapas District, no, sa mga K5 ta. Ang sitwasyon sang gabi nga to, puwerte kainit ang hampang sa duwa ka team no. Magluwas dira kadamo sang mga supporters ang nagalantaw sa gym that time no. Buta ang gym sang Lapas. Tapos mo kanya-kanya na tong mga primero okay pa no, naga-cheer, nagasimple lang nga cheer mga ka K5. Pero wala sang gawa pa nga mga actions no, makasilidhi, ano pa nga mga terminolohiya naton. Nga mga klase isang pag-cheer mga ka-K5 nga maka-urok-ok kasang kadlaw, magkalaugot kasang ano parang reaction mo, no? Gina-play karon naton rin sa aton nga live, no? Ano makita naton? Isa ka lalaki ni nakaduag blue. Nakaduag blue ni siya, possibly naka-floral niya siya nga short, no? Nga may color combination sa blue and then white sa mga ka-K5 naton. Siya ring nagpalapit sa babayi nga posible supporters ng piyaka team, no? Wala lang kita kabalo kung ano nga team, either Lapus or Lapas District, ha? Ang lalaki primero nagpalapit kay based sa information una nagkasinuyaay ni no, through verbal lang, no? Ang pagsinuyaay nila asa nga nagtinagabuyayaway ni sila kag ti posible na pikon ining lalaki hindi man kagwanta sa babayi kapanunlog kasuya ay sos nagpalapit sa mga ka-K5 kag ginaligar ginpakita ilam lang ginpadalom mirang ang iyang shorts niya kag ipakita ang ginapasuni at tubangan gid man to. Ang ginapakita niya karon ining lalaki ginabas karon sunan sila niya ay basi kung gamay man basi kung malaki kya manablang imo nga no da. Kasi kung dako pa nang yan ni ka-K5 sapyo. Dako ang ano, basi dako pagit karon yan ni ka-K5 Edmar, dako ang ano? Dako ang heart sa paghigugma, no? Dako ang paghigugma mo ng sakto da. So muna sining lalaki di tapos sining babae sus ginawa kiti mangod nga ti amo to natabo nila man posible ni nag-ugot-ugot ni sa lalaki kay tigin panghampak ni sang panyo kay ti alaman ka pumuli sang iya nga mga kahimbon sini posible ba si kon himata niya o kon mga abyan niya or mga tupad balay niya sang babae ni bangon sa natabong insidente mga kabanan ginpablatter ining lalaki ginpablatter ang ining natabo. So, pero based ni sa statement sa sining lalaki nga wala niya gid man ginpakita ang iyang picturokoy ang iyang balbak kwadre kay man
Short nanto ang gin pa idalom niya. Ang buto niya pa idalom. Kag wala niya gin pakita ang iya nga sarakangan kundi may boxers sa abi sa mga K5 naton. Oh, di siyempre magamanipos na nagka-video ka, naka-pixelated or naka-low quality ang video, ang kamera sa mga cellphone, naka-pixelated ini ang pag-produce ng video mga ka-K5. So that's why kung gina-post ini sa Facebook, kag ginagrab, naga-low quality pag ini siya, naga-pixelated siya, hindi clear kaayo ang makitaan naton, no? Kung nang tawon ni, kung hindi ito ni actually, iti maginasunod kita nga mga, o may mga ethics kita ginasunod, no? When it comes sa pag-post ini, kaya iti isa ka obscene, no? Ining video, mga K5. Although nga hindi man siya kitaon, pero hindi ito ni i-blur. Oh, kag di taman masigurado daan tingog kisa may mga kabataan kita nga nagatutok. Oh, kisa nagalantaw man. Oh, if may mga videos kita nga gina-post. Pero kung tawon, oh, hindi man kitaon, no, mga ka-K5. Pero basi bara na basta babae daan niya kaysa pa dumala strikta kabi nga babae man be, no? Dumala ano ka man, no? Sigurista ka man be nga hindi mo gusto nga ginamuna-muna ka lang. Di mo rin nag-ibwal, no? Nag-ibwal ang ilang barat sagon sini. Bukod sa ginhimo sang lalaki, mga kabyanan, no? Wala na ni nagpasaka pa sang kaso, no? Wala naman isang plano na magpasaka sang kaso ining babayi, mga ka-K5, no? Pero di bangod sa ginubrada sang lalaki, pwede ni siya tani na mapakasuhan sa ari ang kaso nga pwede dari unjust vexation na sa adri sa may Article 287 sa Revised Penal Code. Habang sini ang unjust vexation is a crime under Article 287 sa Revised Penal Code of the Philippines. It penalizes any act that causes annoyance, irritation, or distress to another person without justification. No, tika ngay mo shot na to, no? Atong ginhimo siyang lalaki. Ikaduwa, no? Isa bakit pwede na ton nga or pwede yun mapatumang, no? Nga kaso, amo ang bastos law, no? O kung the term bastos law daw is a colloquial term commonly used to refer to the Republic Act number 11313 or the Safe Spaces Act or mananing na siningta, also known as Bawal Bastos Law. This law was enacted or enacted siya sa 2019 nag-address sang gender-based sexual harassment in public places, no? Workplace manabi, educational institutions, o kung sa mga online platforms man daraabi, so sa mga amuning elemento, no? Ang silindre, ang cover silang sa isang sexual harassment, no? Kangay diri sa streets, public places, sa workplaces, kag sa bisan sa online, no? Mga ka-K5, ang ginadumilian sining nga mga akto, kaangay siyang catcalling, wolf whistling, unwanted sexual advances, and misogynistic, transphobic, or sexist slurs, mga ka-K5 naton. Ang ining penalty sa nga bawal bastos no, aton ginabasa tani hindi tungkol nga ano kita, no? Gina research man ni nato, no? Kung ano mga kaangay nga mga kaso ning pwedeng pangatubangon sini. Actually ining kaangay ni ano man niyo, light penalties, no? Sa mga ka-K5 naton, o kung punishable by arresto minor, no? Light offense ni siya, no? Possibility pwede siya ma-prison isa tub 30 kadlaw o kung multa o kung posible duha, no? Makamulta kag mapreso sa mga ka-K5 naton. Amo na gina-describe naton, gina-research naton, ginatunan ta god nga may baluan ninyo mga ka-K5 ang kaangay sinibisan ng mga aresto minor lang, mga kaso, mga light ka mga cases lang, o kung kaangay sinigin obrane sa mga kauturan naton kababainhan, no? Ginabasa tani para mag-i-remind sa inyo nga may ara sang layi nga nagaprotektar sa inyo mga ka-K5 when it comes sa bastoson kamo, no? Bastoson kamo, o kung hindi man hindi man para sa babayi kundi pangkabilugan, mga ka-K5, di ba? Ang mga layi naton ti amo ning ginapasar, ginapirmahan sa presidente para nga maging proteksyon
para sa tanan mga ka-K5. Oras sige na mga K5. So sige na kulapos. Sige sa oras. So taka namin pati nang magbasa-basa din. Omroti pakigan ni Chef Bonsapyo ni K5 Edmar Laginyakro no. Napasaway to sila. Okay ka-K5 mga ka-K5 nato na mo yatong mga balita na kuha naton. Mga reklamo diri sa may syudad Manakon probinsya sa Iloilo. Bantayan pagid andun ka kapag detalye nga makwatan or mga balita hitabo diri sa may syudad o kon probinsya sa Iloilo. Mga ka-K5 naton, maghalong kamo tanan, mag-enjoy kamo sa buong adlaw, magpangalipay, di magpangasubo. Ang problema malabay lang na. Pero ang kalipayan nato na adlaw, ang mga memories dapat ano nga nato, magkahimbon kita sa mga positibo nga tawo, agod nga ang aton nga resulta mangin positibo man. Sa pangalan sa ating technical partner news department, sa ating patrol, sa ating Chief Executive Officer, Presidente si Dr. Emil Itangoy, ating area managers ka K5 Reyes Piao Malay, kag ating station manager ka K5 Enrico Sorrita Jr. Kaga ko naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko.